Mga puso, suspected cases ang hand, foot, and mouth disease sa probinsya sang Iloilo naglabot sa 466. Samtang masami nga paghugas sang kamot, pamaagi agud makalikaw sa balatian suno sa Iloilo PHO. Ini gitutukan ni Zen Kilantang. Padayon nga nagasaka ang mga kaso sang ginasospetsahan nga hand, foot, and mouth disease sa Iloilo Province. Sa datos ng Iloilo Provincial Health Office, nagdangat na sa 466 ang HFMD cases. May pinakamadamo nga kaso ang Banwa sang San Dionisio nga may 66. Ginasundan sang Banwa sang Cabatuan nga may 34 ka cases. Leon nga may 26, San Rafael nga may 23, Pavia 22, Concepcion 21, Banate kag New Lucena nga may 19 ka kaso, San Joaquin kag Badyangan nga may 17, Mina 16, Banwa sang Miagao, Kalinog kag Saraga Iloilo may 13 ka kaso, samtang Banwa sang Dueñas kag Igbaras Iloilo may 12 ka kaso. Kung basehan sa lista, ilisipon na lang sa mga Banwa ang wala sang recorded HFMD suspected cases. Ang Iloy nga si Cyril sang Barangay Tigong Pavia, ginabantayan gid sini sang maayong iya bata kag ginapatumar sang bitamina agud malayo sa balatian. Nagakahangawa naman ini nga magkasakit sang HFMD si Baby CJ, gani 24/7 gid ang pagbantay sini sa bata. Natin na doon na parigusan. Tagparidion, limpuhan lang sa permi pa yung nantig mga vitamins kag bulong nga kinala. Suno sa Iloilo PHO, ang HFMD nga balatian ang mahimo nga maglaton pinaagi sa person to person, kapareho sa laway sang tao sa pagsikma kag pag-ubo o kon sa mga pilas, higko sang tao nga nakontamina sang hand, foot, and mouth disease. Ginpahanumdom ang masami nga paghugas kag pag-disinfect sang kamot sang kabataan, ang pagsuksok sang face mask kag proper hygiene agon makabulig nga makalikaw sa balatian. So paano tani malikawan kapin pa abri na ang klase, no? Damo na kita sa mga gatherings, no, nga kalatabo. So malikawan tani pamaagi sang regular nga pagpanginaw sang kamot sa with soap and water. Tapos magpractice ang good hygiene, no, kun mag-ubo kag magasipon, no, or mag-ubo o kun mangatsi, tabunan sang handkerchief, no, ang imo nga baba kag ang ilong. Upod Caramel Parkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.